panggid sa mga kauturan kag mga kabyanan sa aton nga mga higala nga nagapamati sini diri sa Bahay City. Ini nga aton nga programa Ilonggo Daily Light, ginapatuloy naton ini sa aton mga kabyanan dira sa Hinubaan sa Sipalay City, sa Kawayan, Cabancalan City, nga nagapamati sining aton nga segment karon sa sining istasyonan sang radyo kag kabay pakuntani nga ang Dios magapakamaayo sang inyo nga adlaw karon sa tapos nga kamo makabati sa sining nga mensahe. Aton purso kag ginasunod ining topiko abyan sa pagpalig-on sang aton nga pamilya. Kag isa sa mga paagi amo nga ang mag-asawa magsugiray sang ila mga handom kag sang ila mga problema, sang ila mga balatyagon sa kinasingkasing o sa tinagipusoon sa matuod nga pagbatyag kag paghuna-una. Nagasiling diri sa sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon dito sa Efeso, Kapitulo 4, versikulo 25. Busa, sa ginauba ang kabutigan, maghambal kamo sing kamatuuran, ang tagsa-tagsa sa iya isigataw. Kay mga bahin kita ang isa sang isa. Amoy ni abyan ang ginatudlo sa balaan kasulatan, agod nga mapalig-on ang relasyon dira sa iglesia, magsugiray ang mga miyembro sang matuod. Agod nga mapalig-on ang pag-asaway o kun ang kaminyoon sang bana ag sang asawa. Kinahanglan sugid-gid tagsa-tagsa sinang matuod. So, importante ini abyan nga magsugiray kamo sa matuod, subong nga mag-asawa. Tudlo ini sa aton nga ikaw naaman sa pagpahayag sang imo kaugalingon. Ginapahayag nimo hindi lang ang imo strengths, kundi bisan pa ang imo mga kaluyahon o kon weaknesses. Ang hipuson kag sige pamalandong nga bana mabudlay mahangpan sang asawa. Ang dako nga problema sa bana amo ini hindi niya pag-isugid sa iyang asawa. Kay daw buhin ina sang iyang pagkalalaki, sang iya gahom, kag sang iya authority. Daw pawala ina sang pagsalig sang iya asawa, kag bisan pa sang iya mga kabataan. Ang paghipos-hipos, abyan, hindi makahatag sang kasulbaran sa problema. Amo pagani ini ang balabag sa paghatag sang solusyon sa mga problema dira sa kaminyoon. Kinakinahanglan ang paghambal kag paghangpanay agod nga makita ang solusyon sa mga palaligban sa pagpangabuhi. May isa ka psychologist nga si Paul Tournier or Tourné nga nagahatag sang laygay kay siya nangin manuglaygay sang madamo nga mga mag-asawa nga may mga problema. Ang iya hambal amo ini ako na i-translate, no? Madamo sang mga magtiayon nga wala makaibalo nga sila nagatago sang ila matuod nga balatyagon gikan sa isa kag isa.
nanungod sang ila mga hunahuna, sang ila mga balatyagon, kag sang ila personal nga ginahimo. Isa ka bana, magsulod siya sa iyang opisina, matuod gid nga nagahambal, no? Nagsiling, matuod nga hambal nakon ang tanan nga butang sa akon asawa. Kag nagsiling siya, mag-istoryanay kami nanungod sa madamo nga mga problema nga ako na eksperyensyan dito sa opisina. Kag dito sa opisina, may mga tentasyon ako nga nasugata. Kag siling diri, ang sabat sang akon asawa, hindi na nakon pag hambalan ini nga mga butang sa iya. Hindi na ako na isugid ini nga mga butang sa iya. Kay nagaugtas ang asawa kung sugiran siya sang iya bana sang iya nasugata nga problema o kontentasyon dito sa opisina. So, kung sa aton pa, ang asawa hindi magpamati kung ano ang problema kaginabatyag sang iya nga bana. Kung amo sina hindi gid mahatagan sang solusyon ang ila mga problema o kung ang ila mga palaligban, subo nga magtiayon, subo nga mag-asawa. Kung may kalinong sa kabuhi sa mga magtiayon, resulta o bunga ini sang tampad nga pag-istoryahanay, kag pagbaton sa mga sayop, sala, kalapasan, kag kaluyaon, sang bana o kon sang asawa. Kinanglan ginhuna-una, ginplanuan, kag ginhambala na nga kung ano gid man ang mga problema nga isugid sang bana sa iya asawa, ang iya mga balatyagon nga isugid niya sa iya nga asawa, batunon ini sang asawa kag magahatag sang laygay o kon panugda agod nga bag-uhon sang bana ang iya batasan o kon ang iya nga reaksyon. So amo ini abyan nga kung magsugid lang kita sang matuod sa aton nga asawa, tungod kay sila nagahigugma sa aton, ila kita nga pagabatunon kag pagapasailoon. And vice versa. Kay siling ni Apostol Pablo, kay kamo related sa isa kag isa. Tungod sini, hukasa o kung ubahon ang tanan nga binutig, ang tanan nga limbong sa inyo nga kabuhi. Busa sa ginauba ang kabutigan, maghambal kamo sing kamatuoran, ang tagsa-tagsa sa iya isigataw, kay mga bahin kita ang isa sang isa. Kung amo ini ang panugdaon kag laygay ni Apostol Pablo nga pagabuhaton sang mga miyembro sa kaupod nila nga miyembro sa iglesia sang Efeso, tungod kay sila related to one another by virtue of their faith in the Lord Jesus Christ. Much more ang mag-asawa nga mga Kristohanon related to one another, sila pagid nag-isa na dira sa kay Kristo Jesus, dira sa Dios, and the two shall be one. Amoy ni abyan nga ang mag-asawa
maghangpanay kag tungod sa ila paghangop sa isa kag isa, nakahangop sang kaluyahon sang kahapon sang isa ka babae o kung sang isa ka lalaki nga nagasaway, mapalig-on ang ilang relasyon subong magtiayon, subong nga mga minyo nga mga Kristiyanon. Kagkabay pa kung tani nga amo sini nga kahimtangan ang nagaluntad dira sa aton mga kaiglesianan sa tunga sa mga mag-asawa. Kay kun malig-on ang mag-asawa, ang pamilya nga Kristiyanon, mangin malig-on man ang lokal nga iglesia sa diin nahimo sila nga mga sakop. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat sa sining pagtulunan nga magadumala kag magahari ang honesty, ang integrity sa relasyon sang mag-asawa. Kag kabay pa kung tani nga hatagan nimo kami sang duga nga bugay kag kaluoy kaayo nimo agod nga makatukod, makapalig-on kami sang amon kaugalingon nga pamilya. Strong families indeed contribute to strong local churches. Ini nga among ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, madamong gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sa sining aton programa karon. Ako si Pastor Ipaprasakar, nagasiling, ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. Ako nga pagpangamusta sa nagatanaw karon ka nagapamati sa sining aton Facebook Live sa kay Elizabeth Amanto Himoto kag sa kay Pastor Mawilito Bakang. Ang Dios magpakamayo sa inyo nga tanan.